Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Sa Tres Action Radio Philippines Standard Time. Ang oras Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. So, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, Pebrero 17, 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Provincial Health Office nagakinhanglan sang 1 million pesos para sa COVID-19 vaccination. Trainers training pati gayon sa Bacolod para sa inoculation sa COVID-19 vaccine. Sa balita national, teenage pregnancy, problema sa mga kababayenhan sa Pilipinas. 50,000 ka-vaccinators kinahanglan sa COVID-19 immunization. Sa aton balita international, masobra 40 patay matapos nahulog ang bus sa madalom nga kanal sa India. Sa sports balita, Phoenix gin trade siya Bueva sa Magnolia. Kag sa aton balita entertainment, Rabia Mateo wala ginupda ng palayag nga ang pagka-presidente hindi para sa mga babae. Sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini.
Lasay sa 12 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalinasang mga balita lokal. Magapatigayon sa COVID-19 vaccine simulation exercise ang gobyernong probinsyal sa Negros Occidental bilang preparasyon sa pagabot sa mga bakuna kontra COVID-19. Sunod kay Provincial Health Officer Dr. Arnel Tumimbang, magapili ang probinsya sa local government unit nga patigayunon sini. Sa simulation exercise, ginademonstrate ang general function kag responsibilidad sa gobyerno kag stakeholders sa kagibaloon ng mga problema angot sa pag-deliver, pag-transport, paggamit kag cold chain management sa bakuna. Una dirigin pahag ni Governor Bong Lacson nga mas sa masunod nga bulan iga-anunsyo na sang AstraZeneca ang schedule sa pag-deliver sang 100,000 kadoses ng COVID-19 vaccines para sa Negros Occidental. We will be doing simulation siguro with one of the LGU para mabalaan naman how fast we can deploy, how fast we can undertake sa atong vaccination program. Kay hindi lang na yung bakuna, lakat ka no. May mga pre-registration, may observation niya for acute reactions later. Ang tingog ni Provincial Health Officer Dr. Tumimbang. Magapangabay sa 1 milyon ka pesos nga pondo ang Provincial Health Office sa gobyerno provincial para gastuhon sa patigayunon nga mass vaccination sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Health Officer Dr. Arnel Tumimbang, may mga kinahanglanon pa antes sugdan ang vaccination, ilabi na nga madamo sa gihapon sa mga tawo nga nagapamalibad sa pagpabakuna. Lakip sa paghahimuon sa probinsya mo ang information dissemination para mahangpan sa publiko kung ano ka importante ang pagpabakuna kontra COVID-19. Magabakal man ang probinsya sa syringe, mobile cold boxes para sa mga pag-transport kag storage sa bakuna, mag-arkila sa mobile vaccine refrigerator kag mag-hire sa vaccinator o vaccinators. Una nga nagperma sa advance purchase agreement ang gobyerno provincial sa 100,000 doses sa AstraZeneca vaccines para sa 50,000 ka mga persona. Sa dugang pang balita lokal, magapatigayon ang Bacolod Emergency Operations Center kon EOC sang trainers sa training para sa vaccination program sang syudad sa mabot nga Biyernes nga adlaw sa Bacolod Government Center. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC, tuyo sining aktibidad nga mahanas sa mga magapanguna sa vaccination kang sa mga doktor, nurses, sa barangay health workers sa kaliban pa. Ipay dalong man sa training sang EOC ang mga opisyal sa barangay nga among magahanas sila tag sa nga team sa barangay. Ang EOC ang natalan naman nga magpatigayon sa hospital rounds para talakayon sa mga healthcare workers ang importansya sa bakuna. Sunod kay Sorongon, mag-partner man ng EOC sa KBP kag NPC para sa lapnagon nga information drive angot sa benepisyo sa pagpabakuna kontra COVID-19. Sa karon ang syudad ang padayon pa nga nag-imprenta sa mga materyales nga usaron sa information drive. Ginapangabay sa Bacolod Emergency Operations Center ang SK Federation sa syudad para magbulig sa information and education campaign angot sa vaccination program sa Bacolod pagi sa digital approach. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni SK Federation President kag Councilor Ayesha Joy Villaflor, upod sila ni Dr. Chris Sorongon ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC ang gintugyanan sang sininga trabaho. Sunod kay Villaflor, ang pag-usar sa social media ang mas madasig kag epektibo para maedukar ang mga millennials. Ginpatag ni Villaflor sa tion nga maedukar na ang millennials, sila naman ang maghahatag sa impormasyon sa ila mga upod sa ila balay. Sa karon, sunod kay Villaflor, nagabalay pa sila sa plano sa sininga kampanya kag mangin kabahin man diri ang tanan nga SK chairperson sa Bacolod. Sa iban nga balita lokal, natalada nga ipaidalam sa heightened alert status ang Negros Occidental bilang preparasyon sa posible paglaslas ng tropical depression o TD nga si Auring. Sunod kay Provincial Disaster Management Program Division Head Zfar Gerhard Kelian nga base sa ilang monitoring, Domingo kon Lunes ang paglaslas ang bagyo sa probinsya sa diin ang mata sini ang mag-aagi sa Central Negros. Apang ginklaro ni Kelian nga temprano pagod ipalayag ang mga direksyon sang bagyo bangot posible pa hindi nga magligwat. Bilang preparasyon, ginpahayag ni Kelian nga ginalerto na sang ang response team sa mga local government units kag ginpa-inventaryo naman ang makagamitan nga kinahanglanon kay nasing aga nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility o CONPAR si Auring nga mong pinakaunang bagyo sa Pilipinas subong 2021. So, ang atong subong is the governor has advised to prepare a heightened alert advisory para sa aton Auring, no? It may be a tropical depression, a tropical storm. So i-heightened ang alert.
Nabatian si PDMPD Head Kaelian. Sa katapusan nga balita lokal, 12 ka mga barangay sa syudad sa Bacolod ay nagapabilin nga drug-cleared barangay. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag na Executive Assistant Moises de la Cruz nga sa deliberasyon sa Regional Oversight Committee wala sa barangay sa Bacolod ay nag-apply para sa drug clearing program. Apang sunod kay De La Cruz, may napulo karon ka barangay nga padayon pa nga nagaproseso sa ilang mga dokumento. Samtang ginpahayag ni De La Cruz nga ginahulat na lamang nila ang installation sang linya sang tubig kag kuryente para sa pagbukas sang balay o kon balay silangan nga nahamtang sa kilid sang headquarters sa Bacolod City Police Office sa Lacson Extension. Ang balay silangan ng isa ka reformation center para sa mga drug pushers. Ginpahayag man ni De La Cruz nga padayon ang konstruksyon sa drug rehabilitation center sa propiedad sang syudad sa barangay Alhis para i-rehabilitate ang mga drug addict. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa Desin 9 Action Radio Philippines Standard Time DTX 500 capsule mga ka-aksyon. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pambudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang... And good evening sa mga ka-aksyon namon nga naka-monitor via Facebook Live sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Salamat gida sa mga naka-tune in tonight sa aton sa nga pagpangalagad karon nga Miyerkules nga adlaw, karon nga Wednesday night. Ginatamyaw ta lang sang good evening si Remar Gicano Halyazgo. Good afternoon Action Dale and Ann. Madamong gid salamat sa pagtutok. Si Sir Alex Fantes nga naka-check attendance naman, nag-watch sa aton sa nga Facebook Live. Madamong gid salamat. Araman Sir Lito Dayap, mayang gabi Sir Bam, thank you so much. Si Mama Thea Kim Ariman from Murshan Shayat, Action Ann. Good evening Action Dale and Action Ann. Happy listening lang dira sa Mataga Banwa sang Mursha. Present man si Sheila Alagos. Good evening Action Ann. Gamonitor gid ko diri sa may Villamonte, Bacolod City. Sige, salamat gid. Alagos family, mayang hapon. Good evening dira sa inyo. Kagara man Action Ann si Christopher Redfield. Christopher Redfield, nabalian, nakakanti para naman ka na si Action Ann. Sana all. Si Michael John Tihada, good evening sir. Good evening man. Araman si Roslyn Tanalgo Felizardo Canoza. Good evening Action Radio. Monitor lang kami dito sa may Barangay Tangub, Bacolod City. Uy, kamusta dira sa Barangay Hall sang Barangay Tangub? Earlier may tension dira nga nagluntad regarding sa mga JO sa report sang patron natin with Aksyon Eden Aboso. Si Sir Erwin D.P. Gonzalez, good evening Action Dale and Diane, monitor lang ko madamo gid nga salamat. Sir Bia Jonathan, madamo gid nga salamat sa pag-effort sa pag-deliver diri sang mainit-init kag manamit nga batchoy. I hope hindi na tong last or katapusan nga pag-deliver sang batchoy Action Ann. Ginbalhas gid ko no si Action Dale, pre. Tani may next pag ito. Food Panda. Gimbakal to mo. Gani. So, syempre, i-deliver Black Action Ann yung saka food sa isa ka tao. Do ka something special, di ba?
Nag-effort yung reaction na. Sana, ako kainit. Sabi ko, mo pa yung effects ng batchoy. Gali ka na lang aircon dito sa studio. Sir Bia, Jonathan, madam, magiging salamat, Si Sir M. Alquala Kilstrom, bago lang sulod niya sa niyang comment. Good evening, Action Ann and Action Dale, watching live from Sweden. Thank you so much. Action Ann. Sige padayo lang sa pag-comment down since na mga komento, pasaton sila nga pagpangalagad. Sa aton sila nga Facebook, may flash siya. By bus? Sige standby mga ka-action para pagit sa dugang ang mga balita national and flash report sa aton sining patrol pagkatapos ang aton sining commercial break. Standby. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduwa. Report! Nasa balita, nasa aksyon. Lasay sa 24 Action Radio Philippines Standard Time, may flash report ang patrol bypass operation. Check natin si Aksyon Eden. Boss Aksyon Eden, good evening, please go ahead. Action na daily ka naman sa bypass operation ang ginpatigan dire sa police station number 4 sa pagpanguna naman ni Major June Ray Batadlan dire sa bahin sang Naran Lopez Hines Street sakop sang barangay Villamonte. Isa lamang ka persona action there kag sa karon nagapatayon pa sang inventory para karon sa dugang nga detalye sa ato na nga pagbalik report. Para sa flash report, Action Ida Naboso una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Nasa balita, nasa aksyon. Duga nga detalye sang sininga flash report mabatian sa pagpangalagad sang aksyon na firing line. Tayo na't maglinis. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa
Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye balita nasyonal. Mayoriya sa mga Filipino nagagakabig sa teenage pregnancy isa kadako nga problema sa mga kababainhan na sunod sa Social Water Station o SWS survey nga ginpatigayon sa Nobyembre 2020. Ining survey ang ginpresentar sa Commission on Population and Development o PAPCOM sa press conference subong nga adlaw. Nagapakita nga mas sobra 59% sa 1,500 ka mga respondents sa bugos nga pungsod. Nagapati nga ang teenage pregnancy ang pinaka-importante nga problema sa kababainhan nga dapat solbaron. Sunod sa presentation, 11% sa mga respondents ang nagpahayag sang physical violence, 11% man nagpalayag sang unexpected pregnancies. Samtang 7% ang nagsiling ang sexual violence sa mga pinaka-importante nga problema, kag 7% naman nagpalayag sang emotional violence. Ang Mindanao among may pinakadamo sa nagpahayag ang teenage pregnancy among nagapanguna nga problema nga may 6-7% sa mga local respondents. Ang pagsakas ng teenage pregnancy sa Pilipinas ang una na gindeklara bilang national kag social emergency. Nagakinahanglan sang 50,000 ka mga vaccinators para magpabakuna sa mga priority sectors kontra COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ini nga mga vaccinators ang tipunon bilang mga team kag ang kadamuon ang magadepende sa kinahanglanon sang local government unit. Dugang pa ni Vergere nga sa karon may 4,000 na ka mga vaccinators ay nahanas umpisa sa bulan sang Desyembre. Gain klaro pa sang health official nga hindi lamang sa vaccination and training kundi pati na sa preparatory stages kag pagmonitor sang pasyente. Sa idalom sang subong nga kasuguan ang mga doktor, nurses, midwives kag pharmacist amo lamang ang pwede nga makapangbakuna sa mga tawo. Sa record ni Vergere, tugtog Pebrero 16, 2021, may 186,562 na ka mga health workers ay nakalista sa master list sa priority sectors sa COVID-19 vaccination. Sa dugang pangabalita national, masobra sa 180,000 ka mga health workers sa 1.4 million ka mga senior citizens, indigents, kag uniform personnel ang nalakip sa vaccine master list sang gobyerno. Sa daily COVID-19 briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nalakip sa Vaccine Information Management System ang Department of Information and Communication Technology sang Pebrero 16 ang mga masunod 186,562 ka mga healthcare workers sa 1.4 million senior citizens, 3 million indigents, kag 164,000 ka mga uniform personnel. Suno kay Vergere, kalabanin sa mga healthcare workers ang halin sa mga hospital nga ilakip sa mga una bakunahan sang Pfizer vaccines. Una dirigin pa sa DOH nga may 34 ka mga hospital sa Metro Manila, Cebu, kag Davao ang kabahin sa initial rollout sang 117,000 ka doses ng COVID-19 vaccines gikan sa Pfizer BioNTech. Ginanunsyo ni Senator Sherwin Gatchalian nga ipasar na sa Senado ang pag-imbestigar angod sa credit card fraud kag iban pang reklamo angod sa unauthorized bank transactions. Isa sa issues ang hindi may baluan sa nagakabiktima kundiin sila magapangayo sang bulig kag wala man sa madasig nga proseso agud masolusyonan gilayon ang reklamo. Ginpayag sa Vice Chairman sang Senate Committee on Banks nga magasentro ang hearing sa mga tikang nga ginahimo sang Bangko Sentral ng Pilipinas kag mga bangko para protektahan o kung protektahan ang interes ng ilang mga kliyente. Suno pa diri ginapanumdum o kung ginapadumdum na niyas ang pag-atrasar sang hagda para magarantiyahan ang proteksyon sa mga konsumidor. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 31 Action Radio Philippines Standard Time dugang mga balita pagkatapos gid lamang sini.
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinadampingan Padayon Aksyon radyo Bakolod nun kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Magasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo Padayon Aksyon radyo Padayon Aksyon radyo Agapasang banwa, mabugnaw nga hangina
na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. 40 ang patay matapos mahulog ang isa ka bus sa madalom nga kanal sa India. Naglabot sa 3 ka oras antes nakitaan sang divers ang bus sa idalom sang tubig. Nagligad nga si Mana ginpahayag sang Transport Minister sa India nga mas delikado pa sa COVID-19 ang problema nila sa road safety. Ang India ang may pinakamataas nga kalamuon sa mga napatay sa aksidente sa kada tuig. Sa balita, una sa aksyon. Sa sports, balita gin-trade sang Phoenix Suns si forward Calvin Abueva sa Magnolia hotshot sa baylo ni point guard Chris Banchero kag duha ka draft picks. Ginalunsyo sang PBA ang approval sang trade. Bilang kabahin sing package, ang Magnolia ang magakuha sang first round pick sang Phoenix. Makuha man sang Phoenix ang first kag second round pick sang Magnolia sa PBA draft sa Marso 14. Malapit 2 ka bulan antes ang trade, si Abueva nagperma sang 3 ka tuig nga contract extension sa team matapos ang maayos nga performance sa 2020 PBA Cup. Si Abueva nag-average sang 15.4 points, 11.3 rebounds, 5.2 assists, 1.7 steals sa kada hampang. Si Banchero naman ang nag-average sang 10.8 points sa kada hampang para sa hot shots. Sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, wala ginaupda ni Miss Universe sa Philippines sa 2020 Rabia Mateo ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang presidency hindi para sa mga babayi bangod hindi pareho ang emotional setup sang babayi kag lalaki. Sa virtual interview ginpahayag ni Mateo nga ginarespeto sini ang presidente apang wala niya ginaupdan ang palayag sini angod sa mga tubiko. Sudo kay Mateo, ang Pilipinas nakaagi na sang babayi ang nagpungko bilang presidente nga mo ang pamatuod nga ang babayi makasarang pareho sa lalaki sa pagdumala sang nasyon. Palayag pa ni Mateo nga sa karon patas na dapat ang pagtulok sa babayi kag lalaki. Subong hatagan kahigayunan ang mga babayi nga ipakita ang kapasidad sini sa pagdumala. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 41 Action Radio Philippines Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Pebrero 17, 2021. Saluwat kaming inyong mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Gag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,